The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian in Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Palalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian in Action, hibaloon ang mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sa aton probinsya. Sanggunian in Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian in Action. Aton kilalahon na makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano, 1st District Board members Marcelo Valentine Sirag, Joan Herminanda, 2nd District Board members Rolito Kahilig, June Mundihar, 3rd District Board members Jason Gonzalez, Mac Palabrica, 4th District Board members Rolando Distura, Domingo Oso Jr., 5th District Board members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas, kagang presiding officer Vice Governor Christine Tingtinggarin, SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, labi na sa mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian in Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interviews. Upod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa aton nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan. Aton natagan sa igtalupangod ang masangkad nga serbisyo kag matuod nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa parayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP. Ang handom amo ang malagaran ang mapumuluyo sa probinsya sang Iloilo pagi sa pagpasad sa mapuslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon paagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Sanggunian in Action. Enero 28, 2024, ika-185 nga episode na kita. Ini ang ika-80 nga episode sa idalom sang 14th Iloilo SP kag ika-39 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kang hindi malipat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas ng kamot-kamit nga abon kag tubig o ang paggamit sang alkohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask, apang kinanglan manaton sa gyapon nga magpanagang batok sa iban pa nga makalalaton nga balatian. Ang ini nga programa parayon nga nagapanumdum sa tanan ng aton nga 14th Iloilo Sangguniang Palalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga aton nga ginausoy sa karon. Sanggunian in Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian in Action. Sa aton nga pagpadayon hibalaw na naton ang pila ka mga impormasyon nga natipon ang latest halin sa aton nga SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin. Sanggunian in Action. Mayong hapon, Doc Bert. Mayong hapon sa mga tagpalamati sang Sanggunian in Action. Yari ang update sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 77th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sa pagpanguna sa mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Kabahin sa magintalakay sa 77th regular session ang isa ka proposed ordinance, isa ka provincial matter, 31 ka municipal matters, 15 ka committee reports, 2 ka urgent measures, isa ka measure for second reading, kag isa ka unassigned business. Sanggunian in Action. Insentibo na baton sa mga top-notchers sa Fisheries Technologist exam. Nabato na sa mga top-notchers sa ginhiwat nga October 2023 licensure examination for fisheries technologist nga gin-administer sa Professional Regulation Commission ang ila insentibo gikan sa Iloilo Provincial Government. Malipayon nga ginabi-abi sa makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang 5 ka mga graduado nga nagpangibabaw sa nasambit nga pasinawan.
Ginpangunahan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin ang makatapos ang 14th SP sa pagpanginbulahan sa top 2 sang pasinawan nga sanday Riza May Tagupa Guyapale sa UPV Iloilo nga residente sa Barangay Parara Sur, Tigbawan, Iloilo, kag Allen Patrick Rodriguez Araneta sa UPV Iloilo nga residente sa Barangay Poblasyon, Anilaw, Iloilo. Top 3 nga si Vanica Palomo Buglosa sang Iskop Min nga residente sa Barangay Tiwi, Barotac, Nuevo, Iloilo. Top 4 nga si Rayland Alilain Alegroso sa UPV Iloilo nga residente sa Barangay Poblasyon, Alimujan, Iloilo. Kag ang top 5 nga si Carl Braille Mosura Rosal, UPV Iloilo nga residente sa Barangay Siol Sur, Leon, Iloilo. Sa idalom sang Provincial Ordinance Number 2023-295 nga may tigulo, an ordinance granting incentives and resolutions of commendation to individuals who garner the top 10 highest places in the board examination, bar examination, and other national licensure examinations nga gin-author ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Nasaad sa ordinansa nga ang nakasulod sa top 2 tubtob top 5 magabaton sang 15,000 pesos nga insentibo gikan sa Iloilo Provincial Government. Sanggunian in action. Ginaduso nga Border Control Ordinance of the Province of Iloilo ni Board Member June Mundihar ginrefer na sa Committee on Public Order and Security. Ginrefer sa Committee on Public Order and Security ang proposed Provincial Ordinance Number 2024-01-45 sa ginhiwat nga 77th Regular Session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Ang proposed Provincial Ordinance Number 2024-01-45 may tigulo. An ordinance establishing effective border controls in the ports of entry, coastal barangays, and other possible locations of entry of illegal drugs within the province of Iloilo, providing penalties thereof, and for other purposes. Gin-author ini ni 2nd District Senior Board Member June Mundihar. Pagkakilalahon ini sa iya malipot nga tigulo nga Border Control Ordinance of the Province of Iloilo. Ipatuman ini sa tanan ng mga ports of entry, tanan nga coastal barangays kang iban pa nga posible nga mga lokasyon nga pagasudlan sa mga illegal nga droga sa sakop sang territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo. Katuyuan sang sini nga ordinansa nga matap na ang pagsulod sa mga illegal nga droga sa territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo. Ang pagtap na sa pagsulod sa mga illegal nga droga nga sakop sang territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo ang pagapangunahan sang Provincial Board Control PBC Task Force nga pamunuan sang gobernador bilang chairman, vice chairman ang provincial administrator kag makatapo sa mga provincial directors sang DILG, PNP, PDEA, PCG, PPA, lakip ang provincial legal officer kag provincial disaster risk reduction and management officer. Kadungan sini, may pagkatukuron nga Municipal Border Control MBC Task Force nga pamunuan sang alkalde bilang chairperson kag makatapos ang PNP Station Commander, PDEA Representative, PCG Representative, Philippine Port Authority Representative kag barangay official. Ang probinsya sang Iloilo maghatag sang reward nga 5,000 pesos sa kada katapo sang MBC Task Force nga makatikma kag makapadulot sang kaso sa mga individual nga nagatuyo nga magdala sang illegal nga droga pasulod sa probinsya sang Iloilo. Ang monetary reward igadugang sa resolution of commendation nga igahatag sang saguriang panlalawigan. Ang mga coastal municipalities gina-require man nga obligaro ng ilang coastal barangays sa pagtukod paagi sa ordinansa sang ilatag sa ka-border control task forces para sa sini nga katuyuan. Paghatagan sang provincial government sang reward nga 300,000 pesos nga balor sang infrastructure projects ang coastal barangays nga sa ila border control task force nakatikma kag nakapadulot sang kaso sa mga individual nga nagtilaw sa pagpasulod sang illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo. Ang balor nga hindi magkabos sa 3 million pesos sa idalom sang Provincial Anti-Drug Abuse Council PADAC dapat igapain sa supplemental budget nga natala na matapos maaprubahan ang ordinansa kag ang paglakip sini sa annual budget para sa tayuyon nga implementasyon sang sini nga ordinansa. A proposed ordinances. Does one be referred to the Committee on Public Order and Security? Yes, item 8-1 is referred to the Committee on Public Order and Security. Sanggunian in action.
ELE Code 2023 amendaran agud magtukod sang Energy Efficiency and Conservation Office. Ginrefer sa Committee on General Services and Human Resources ang proposed provincial ordinance may tigulo. An ordinance supplementing Section 18 of Provincial Ordinance Number 2023-304, the Iloilo Energy Code or ELE Code 2023 as amended, nga gin-author ni 4th District Board Member Rolando Distura. Ang Section 18 sang ELE Code 2023 nagasaad sa pagtuga sang Energy Efficiency and Conservation Office, EECO. Nga ipadalom sa pagdumala sang Energy Sector Committee. Ang EECO dapat pamunuan sang Energy Efficiency and Conservation Officer nga dapat i-appoint sang local chief executive kag angkon ang tanan nga kwalifikasyon kag kinaiya nga nasaad sa idalom sang Republic Act 11285. Pagi sa gahom sang probisyon sang Section 18 sang ELE Code, kinahanglan nga magtuga sang EECO, magaplastar sang iya organizational structure kag staffing pattern, lakip ang mga kwalifikasyon, mga katungdanan kag salary grade sang iya mga katapo. Number 1 item is the proposed ordinance by the Honorable Rolando Rulibi Distora. Yes, Board Distura is recommended. Do you want to say something about this or we will refer it directly to the committee? I prove that this proposed the proposed provincial ordinance of the Honorable Rolando Distora, an ordinance supplementing Code Section 18 of Provincial Ordinance Number 2023-304, the Iloilo Energy Code or ELECO Code 2023 as amended. I move that this proposed ordinance be referred to the Committee on General Services and Human Resources. The proposed ordinance is now referred to the Committee on General Services and Human Resources. Sanggunian in action. Kasugtanan sa tunga sang IPG kag GSP, aprobado sang 14th SP. Ginaprubahan sa 77th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang resolution nga naghatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa kasugtanan kaupod sa Girl Scout of the Philippines. Nagsulat si Dr. Raul N. Banyas, OIC Governor, per EO number 10 series of 2024 sa makatapos ang 14th SP sa January 10, 2024 nga nagahingyo para sa ratification of authority para sa gobernador nga makaperma sa Memorandum of Agreement, MOA, for and on behalf sang Iloilo Provincial Government, IPG, kaupod sa Girl Scout of the Philippines, GSP, para sa transfer of funds sa balor nga 1 million pesos nga pagakwaon gikan sa Special Education Fund Calendar Year 2023 para sa scouting activities sang Girl Scout of the Philippines nga pagagamiton bilang registration fee sa mga pamalasakop sa hiwaton nga Patrol Leaders Camp Permit Course and Council Star Holiday. Ang letter request na permahan sa tong December 2023 apang ang kaangay nga hingyo nga napitsahan December 14, 2023 suno sa nalakip wala napadala sa SP bangod sa kulabos nga tion. Gani ini nga hingyo ang para sa ratification. Gid-certify sang OIC Governor ang urgency sa natubod nga hingyo agud ma-ratify ang transfer of funds sa GSP kag mapatuman gilayon ang kasugtanan. As OIC Governor per Executive Order Number 10 Series of 2024, the Sangguniang Panlalawigan members dated January 10, 2024, requesting for ratification of authority for the Governor to sign a Memorandum of Agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with the Girl Scout of the Philippines for the transfer of funds in the amount of 1 million pesos chargeable against the Special Education Fund. Calendar year 2023 for the scouting activities of the Girl Scout of the Philippines to be utilized as registration fee of the participants during the Patrol Leaders Camp Permit Course and Council Star Holiday. This later request was signed in December 2023, but a similar request in December 14, 2023 per attached was not forwarded to the SP for lack of material time. Hence this request for ratification.
The OIC Governor hereby certifies for the urgency of above stated request in order to ratify the transfer of funds to GSP and to implement the agreement immediately. Lord Leader moves that resolution be passed, granting authority. Ratifying authority. This is a request for ratification. Granting ratification of authority for the governor to sign the memorandum of agreement and on behalf of the Iloilo provincial government with the Girl Scout of the Philippines for the transfer of funds in the amount of 1 million pesos chargeable against the Special Education Fund calendar year 2023 for scouting activities of the Girl Scout of the Philippines to be utilized as registration fee of the participants during the Patrol Leaders Camp Permit course and Council Star holiday. So moved. Yes. Do you have any questions or none? Ratification. Yes. Yes, actually we have, I'd just like to recognize first, our resource persons. We have just stand to be recognized. Miss Josefa Luz de Leon, our Iloilo Girl Scout Council President, ma'am. Of course, we also have Miss Maris Alipungan, the Iloilo Girl Scout Technical Assistant, as well as Mrs. Marie Claire Laruan, Iloilo Girl Scout Council Executive. And of course, from our Secretary of the Provincial Board, School Board, Mrs. Maria Alfreda, rather. Okay, so yes, it seems there's no more questions. Again, for the motion, any second? Yes, unanimously seconded. Motion is approved. Again, thank you very much for Girl Scout Philippines, Iloilo. Yes, thank you very much for your time. Wala naman questions, approved na. Thank you. Sanggunian in action. Transfer of project equipment gikan sa United Nations Development Program padulong sa Provincial Government of Iloilo, aprobado sang 14th SP. Ginaprubahan sa 77th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang hingyo nga otoridad sang gobernador nga makaperma sa transfer of project equipment gikan sa United Nations Development Program pakadto sa Provincial Government of Iloilo, PGI. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP sa December 4, 2023 nga nagahingyo sa otoridad nga makaperma sa transfer of project equipment gikan sa United Nations Development Program padulong sa Provincial Government of Iloilo, PGI, may angot sa nainstolar nga 40 kilowatts peak solar PV grid tied system kag 3x5 kilowatts peak solar hybrid grid tied PV system sa idalom sang project number 000-95229 nga may total cost nga 4,960,855 pesos and 83 centavos o kun $90,321.53 US. Ang nasambit nga equipment na instalar na sa Iloilo Provincial Hospital, Pototan, Iloilo, health facility nga ginapanag-iyahan kag gina-operate sang PGI. Gin-certify sang gobernador ang urgency o kung gilayon nga pagpasar sang resolution, may angot sa natumod nga hingyo, agud nga mabaton gilayon ang pagsaylo donasyon. Lawigan of Iloilo dated December 4, 2023. Requesting for authority to sign the transfer of project equipment from the United Nations Development Program to the Provincial Government of Iloilo relative to the installed 40 kilowatt peak solar PV grid-tied system and 3x5 kilowatt peak solar hybrid grid-tied PV system under the project number code 000952999 code with a total cost of 4,966,855 pesos and 83 centavos or $90,321.53 US. The said equipment is already installed at Iloilo Provincial Hospital, Pototan, Iloilo, a health facility owned and operated by the PGI. The Governor hereby certifies for the urgency or immediate enactment of the resolution
relative to the above-mentioned request in order to accept the transfer donation immediately. I move that resolution be passed, granting authority to the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the transfer of project equipment under the United Nations Development Program to the provincial government of Iloilo relative to the installed 40 kWp solar PV grid tied system and 3x5 kWp solar hybrid grid tied PV system under project number code 00095299 code with a total cost of 4,966,855 pesos and 83 centavos or 90,321.53 US dollar. So moved. So moved. Any questions? Any second the motion? Unanimously seconded. Motion is approved. Okay, thank you. Sanggunian in action. Proposed Provincial Ordinance Number 2023-07-41 ginkalendaryo na para sa third and final reading sa masunod nga regular session. Ginaprobahan sa second reading sa 77th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang Proposed Provincial Ordinance Number 2023-07-41 kag ini ang ginkalendaryo na para sa third and final reading sa masunod nga regular session. Ang Proposed Provincial Ordinance Number 2023-07-41 may tigulo, an ordinance declaring the second week of November of every year as Ilonggo Nurses Week in the province of Iloilo. Gin-author ini ni 3rd District Board Member Matt Palabica, kaging sponsors na the 1st District Board Member Marcelo Valentine Serag, Vice Governor Christine Tingtingarin, 4th District Board Member Rolando Distura, 3rd District Board Member Jason Gonzalez, 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz, Ex-Officio Board Member Ramon Soliano, sang PCL Iloilo, 1st District Board Member Joanne Hermenanda, kag 2nd District Board Member Rolito Kahilig. Naghiwat sang committee hearing ang Joint Committee sa November 7, 2023 sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall, agod talakayon ang Proposed Provincial Ordinance Number 2023-07-41. Magluwas sa makatapos ang Joint Committee, kag ukon iya mga tiglawas, nagtambong man ang pila ka mga resource persons gikan sa Iloilo Provincial Government, kag lakip sanday Mr. Noel Cadete, former President, Philippine Nurses Association, Rosana Grace Bello de la Riarte, Governor, Philippine Nurses Association, Frankie Mozones, President, Nurses Association Iloilo Chapter, kag Nelson Sarmiento, Director Civil Service Commission Region 6. Samtang ginahiwat ang hearing, ang chairperson sang Committee on Health and Sanitation nagpresentar sang proposed provincial ordinance kag nagpangayo sang inputs kag suggestions sa resource persons gikan sa magkatuhay nga government agencies kag associations. Sanggunian in action. 14th SP nagpasar sang resolution nga nagapakig-unong sa kasubo sa mga himata sa nagtaliwan nga si former Vice Governor Demetrio Demi Sonsa. Ginaprubahan unanimously sa makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga nagtambong sa 77th regular session ang resolution nga nagapahayag sa pagpakig-unong sa kalisod sa mga himata sa nagtaliwan nga si former Vice Governor Demetrio Demi Sonsa. Ginduso ni Vice Governor Christine Tingtingarin ang resolution nga may tigulo. Resolution expressing deepest sympathies and heartfelt condolences of the Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo on behalf of the province of Iloilo to the bereaved family of former Vice Governor Demetrio Demi P. Sonsa of the province of Iloilo who passed away on January 22, 2024. Nahibaluan nga nagserbi siya bilang Vice Governor umpisa July 1, 1995 tubtub June 30, 1998. Kag umpisa July 1, 1998 tubtub June 30, 2001. Nangin Provincial Board Member man sang tuig 1988 kag liwat nga napilian sang tuig 1992. Liwat siya nga nagbalik sa Provincial Board umpisa 2010 tubtub 2019. Magluwas sa politika, kilala man siya bilang historian kag writer.
Ginsulat sini ang Mightier Than the Sword, ang biography sang baganihan sang Iloilo nga si Graciano Lopez Haina nga una nga nabalhag sadtong 1964. Sadtong 1977 ginbalhag sang sadto National Historical Institute ang iya ginsulat nga Sugar is Sweet. Nagasaysay ini sang papel sang Briton nga si Nicholas Loni sa pagduso sang sugar industry sa pungsod kag ang pagmoderno sang pantalan sa Iloilo. Ginrelease adtong 2017 ang iya libro nga Two Most Highly Decorated Filipino Soldiers in World War II, Jose C. Calugas and Ramon S. Sobihano of Iloilo. Si Son Saman ang chairman sa Dr. Graciano Lopez Haina Foundation Inc. Napatay siya sa edad nga 89 anyos. It's a resolution expressing the deepest sympathies and heartfelt condolences of the Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo on behalf of the province of Iloilo to the bereaved family of former Vice Governor Demetrio Demi P. Sonsa of the province of Iloilo, who passed away January 22, 2024, subject to the style of the Secretary. I move that such proposed resolution be passed. So moved. Any second? I think co-sponsor. Yes, unanimously. Yes, unanimously seconded. Thank you. Sanggunian in action. Vice Governor Christine Tingtinggarin padayon nga nagahimakas agud maserbisyuhan ang pumuluyo sang probinsya sang Iloilo. Hindi mahinago ang kapisan kag dedikasyon ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa pagserbisyo sa mapumulyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Sa sulod sang tinuig nga pagserbisyo bilang Vice Gobernador, umpisa sa una sini nga termino sa 12 Sangguniang Panlalawigan sang tuig 2016 tubtub 2019, yara sa napulo ka ordinansa kag 143 ka resolutions ang iyaging sponsor kag gin co-sponsor. Sa bahin sang 13 Sangguniang Panlalawigan sang tuig 2019 tubtub 2022, yara sa 16 ka ordinansa kag 181 ka resolutions ang iyaging sponsor kag gin co-sponsor. Samtang sa sini nga 14 Sangguniang Panlalawigan, umpisa tuig 2022 tubtub karon, yara sa 20 ka ordinansa kag 180 na ka resolutions ang iyaging sponsor kag gin co-sponsor. Bilang presiding officer, ginpasiguro sini nga mapabilin ang manami nga relasyon kag pagdamdanay sang kada kakatapo sang provincial board kag sama-sami pata siya sa pagtratar sa kada isa agud padayunon ang paghirupay sang kada isa bisan pa nga magkatuhay ang ila partido sa patag sang politika. Bilang Vice Gobernador, ginpasiguro sini nga natungdan nga tanan nga katungdanan sang iya talatapan. Magapadulong sa tagsa ka mga lugar sa probinsya agud makadulong sang bulig kag serbisyo, makakumusta sa kahimtangan sa mapumuluyo. Kaangay sang isa ka Iloy ang Vice Gobernador nga nagatatap gid sa iya nasakupan kay nagaulikid gid sa ila kahimtangan. Gani padayon ang iya paghimakas agud ang pumuluyo sang probinsya sang Iloilo ang tayuyon nga maserbisyohan. Sanggunian in action. San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative SMLGU-MPC magaloan sang 1 million pesos gikan sa Iloilo Provincial Government. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Cooperatives and Other Non-Government Organizations nga ginapamunuan ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig sa 77th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprubahan ang resolution nga nagahatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa contract of loan upod sang San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative SMLGU-MPC. Nagsulat si Atty. Dennis Vintelacion OIC Governor per EO number 395 series of 2023 sa makatapos ang 14th SP sa November 20, 2023 nga nagahingo sang otoridad para sa gobernador nga makaperma sa contract of loan for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod sa San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative SMLGU-MPC sa idalom sang Provincial Livelihood Project Fund PLPF loan program sa balor nga 1 million pesos nga pagakwaon sa PCDO Calendar Year 2023 General Fund Budget sa idalom sang Maintenance and Other Operating Expenses MOOE Loans Receivable Other Expenses Account.
Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang 73rd regular session sang 14th SP kag ginendorso sang SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. sa chairman sang komitiba for study, comment and recommendation. May opinyon ng komitiba nga ang natumod nga contract of loan nagasanto sa section 16 kag ang otoridad sang gobernador nga tiglawas ang probinsya yara sa iyang mandato santo sa section 465A kag B paragraph 1 subparagraph 6 kag 5 sa Republic Act 7160 o ng Local Government Code of 1991. Ang San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative SMLGU-MPC ginabugusan sang regular employees, plantilla casuals, kag elected officials sang Local Government Unit of San Miguel, Iloilo. Ang SMLGU-MPC yara na sa kategorya bilang medium cooperative kag ang iyang primary business operations amo ang pagpaloan kag consumer stores. Ang SMLGU-MPC nag-avail sang loans gikan sa Provincial Livelihood Project Fund sa makapila na kabeses, ginpabili ng maayo nga credit standing. Nakabulig ini sa madamo nga katapos ang kooperatiba nga gastuhan ang ila livelihood projects. Ang SMLGU-MPC isa ka accredited CSO sa probinsya sang Iloilo santo sa SP Resolution number 2022-697 nga napit sa November 29, 2022. Maka-avail ang kooperatiba sang Provincial Livelihood Project Fund nga balor nga 1 million pesos. Ang SMLGU-MPC napilian bilang isa ka marketing partners para sa Local Food Terminal LFT projects sa Banwa. Ang Board of Directors kag Officers naghisugot nga dumalahan kag magpakigbahin sa implementasyon sang LFT project on rice and grains. Apang ang ini nga business venture nagakinahanglan sang dako ang kapital gani ang renewal sang PLPF sa probinsya sang Iloilo kinahanglan. Pagagamito ng loan bilang augmentation capital sa pagpadasig sang buying and selling of rice kag sa mga konsumidor kag sa iban pa nga mga manugbaligya sa Banwa, katupad sa Banwa. Sa sini nga proyekto, ang SMLGU-MPC maga-supply sang rice and grains products sa mga market vendors, real and wholesale stores, co-op members, kag iban pa nga mga businesses related sa rice and grains merchandise sa sulod sang Banwa kag katupad nga mga banwa sa probinsya sang Iloilo. Lakip man ang mga farm chemicals kag fertilizers ang ila ginabaligya. Gin-review sang komitiba ang mga napagkit nga mga dokumento sa ila contract of loan kag nakitaan nga ang nasambit nga kooperatiba nakatuman sa tanan nga requirements sa pag-avail sang loan gikan sa Provincial Livelihood Project Fund sang Provincial Cooperative and Development Office. Committee Report number 2024-02 of the Committee on Cooperatives and Other Non-Governmental Organizations. This refers to the letter of Attorney Dennis T. Ventilacion, OIC Governor, per EO, Executive Order number 395, Series of 2023, to the Sangguniang Panlalawigan members dated November 20, 2023, requesting authority for the Governor to sign the contract of loan for on behalf of the provincial government with San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative under the Provincial Livelihood Program Fund loan in the amount of 1 million pesos chargeable against the PCDO calendar year 2023 General Fund budget under maintenance and other operating expenses loans receivable other expenses account. The SMLGU-MPC in San Miguel is an accredited CSO in the province of Iloilo pursuant to SP Resolution number 2022-697 dated November 29, 2022. This cooperative will avail the Provincial Livelihood Project Fund in the amount of 1 million pesos. The committee has reviewed the documents attached to their contract of loan and found that the herein cooperative has complied with all the requirements to avail a loan from the Provincial Livelihood Project Fund of the Provincial Cooperative and Development Office. Recommendation: in view of the foregoing, this committee recommends that this committee report be adopted and that the August body should pass a resolution granting authority to the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the contract of loan for and on behalf of the provincial government with San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative under the Provincial Livelihood Program Fund in
in the amount of 1 million pesos chargeable against the PCDO calendar year 2023 general fund budget under maintenance and other operating expenses, loans receivable, and other expenses account. Thank you. The leader moves that committee report be adopted. So moved and second the motion. Yes, Honorable Javier Soriano Diaz Malabrica Gonzalez Terminante, and this to the motion is approved. The leader further moves that resolution be passed, granting authority to the Honorable Governor Arthur Ardebesor Jr. to sign the contract of loan for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with San Miguel Local Government Unit Multipurpose Cooperative under the Provincial Livelihood Project Fund Loan Program in the amount of 1 million pesos chargeable against the PCDO calendar year 2023 general fund budget under maintenance and other operating expenses, loans receivable, other expenses account. So moved and second the motion. Honorable Soriano Javier Diaz Malabrica Gonzalez Terminante, and this to the motion is approved. Sanggunian in action. Ginrekomendar sang Committee on Infrastructure nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Rolando Distura sa 77th regular session sang 14 sangguniang panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ng committee report kag aprobahan ng resolution nga naghatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa contract agreements kaupod sa mga contractors suppliers. Nagsulat si Dr. Raul N. Banyas, OIC Governor, per EO number 431, series of 2023 sa makatapos ang 14th SP nga nagahingaw sang otoridad para sa gobernador nga makaperma sa contract agreement for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod sa mga masunod. AXL Builders and Construction Supplies Inc. for the construction of proposed Art Center, Multipurpose Building, Art Center, Barangay Nanga, Pototan, Iloilo for the bid price of 14,545,730 pesos and 99 centavos. Giant West Construction Corporation for the improvement of Compo Irrigation Project, Barangay Compo, San Enrique, Iloilo for the bid price of 2,977,802 pesos and 10 centavos. Giant West Construction Corporation for the establishment of More Progress Edible Garden at Art Center, Barangay Nanga, Pototan, Iloilo for the bid price of 996,593 pesos and 51 centavos. Greenland Builders for the improvement of Tampocao Diversion Dam, Barangay Tampocao, Lambunaw, Iloilo for the bid price of 2,919,560 pesos and 97 centavos. Ginrefer ang mga ini sa komitiba samtang ginihiwat ang 75th regular session sa 14th SP sa January 9, 2024. Kaginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. for study, report, and recommendation. Ginadoptar sang komitiba ang opinyon sang Provincial Legal Office nga nagasiling kang nasambit nga mga kasugtanan balido santo sa Section 16 kag Section 465 lunsay sang Republic Act 7160 o kunang Local Government Code of 1991 subject to proper accounting rules and regulations. This is Committee Report Number 1, Series of 2024 of the Committee on Infrastructure, chaired by this representation, relative to the following subject matters to it. 1. Letter of Dr. Raul N. Banyas, OIC Governor, per EO number 431, Series of 2023, to the Sangguniang Panlalawigan members dated December 19, 2023, requesting authority for the Governor to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with AXL Builders and Construction Supplies Incorporated for the construction of proposed Art Center, Multipurpose Building, Art Center, Barangay Nanga, Pototan, Iloilo, for the bid price of 14,545,735 pesos and 90 centavos. Number 2, letter of Dr. Raul N. Banyas, OIC Governor, per EO number 431, Series of 2023, to the Sangguniang Panlalawigan members dated December 19, 2023, requesting authority for the Governor to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Giant West Construction Corporation for the improvement of Compo Irrigation Project at Barangay Compo, San Enrique, Iloilo for the bid price of 2,977,802 pesos and 10 centavos.
3. Letter of Dr. Raul N. Banyas, OIC Governor, per EO number 428, Series of 2023, to the Sangguniang Panlalawigan members, dated December 14, 2023, requesting authority for the Governor to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Giant West Construction Corporation for the establishment of More Progress Edible Garden at Art Center, Barangay Nanga, Pototan, Iloilo, for the bid price of 996,593 pesos and 51 centavos. And 4, letter of Dr. Raul N. Banyas, OIC Governor, per EO number 431, Series of 2023, to the Sangguniang Panlalawigan members, dated December 19, 2023, requesting authority for the Governor to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Greenland Builders for the improvement of Tampucao Diversion Dam at Barangay Tampucao, Lambunaw, Iloilo for the bid price of 2,919,560 pesos and 97 centavos. The above-mentioned subject matters of the report were referred to the Committee on Infrastructure during the 75th regular session of the 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo, dated January 9, 2024, and duly endorsed by the Sangguniang Panlalawigan Secretary for study report and recommendations. Madam Chair, may I be allowed to proceed to the recommendations? In view of the foregoing considerations, this committee recommends for the adoption of this committee report and the approval of a resolution granting authority to Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the contract agreements for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with the contractors and suppliers previously mentioned, Madam Chair. Leader moves that committee report be adopted. So moved. Any second the motion? Yes, seconded by Honorable Palabrica Herminada Soliano Javier Kahilig Diaz Tupas. Committee report is hereby adopted. Leader Partner moves that resolution be passed, granting authority to Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the contract agreements for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with the herein mentioned contractor suppliers. So moved. Any second the motion? Seconded by Honorable Palabrica Herminada Kahilig Soliano and Javier. Motion is approved. Sanggunian in action. Sara, magatuga sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Matinahuron nga ginarekomendar sa Joint Committee nga ginalakipan sang Committee on Disaster Risk Reduction and Management bilang lead committee nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Rolando Distura kag Committee on General Services and Human Resources nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 77th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang Joint Committee Report kag aprubahan ng resolution nga nagadeklarar sa Municipal Ordinance Number 47 Series of 2023 sang Sara Iloilo bilang legal invalid lamang nga magtuman sa Section 325A sa Republic Act 7160 o ng Local Government Code of 1991. Ang Municipal Ordinance Number 47, Series of 2023 sang Sara Iloilo may tigulo. An ordinance creating the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office subject to all laws and existing legal rules and regulations and providing funds thereof. Ginrefer ini sa Joint Committee samtang ginahiwat ang 71st regular session sang 14th SP. Kag ginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Josaico Jr. sa November 28, 2023 for study, report, and recommendation. Ginadoptar sang Joint Committee ang opinyon sang Provincial Legal Office nga ang ordinansa sang Sara Iloilo balido. Santo sa Section 121 sa Republic Act Number 10121 uko ng Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Lamang nga sa pagtuga sa mga posisyon, dapat man ini nga magtuman sa mga probisyon sang Local Government Code of 1991 tuhoy sa general limitations, particularmente Section 325A nga nag-require sang threshold sa total appropriations para sa personal services sang local government unit. Subong man, ang ini nga Joint Committee may opinyon nga ang nasambit nga ordinansa balido kanagasanto sa Section 1676 kag 447A paragraph 1 subparagraph 7 kag 8. May angot sa Section 447A paragraph 6 sa Republic Act 7160 o ng Local Government Code of 1991.
Sa katapusan, namutaran nga may kabalaka sang Joint Committee ang kapaslawan sa LGU nga ilakip ang Annual Investment Program AIP nga nagaunod sang nasambit nga ordinansa para sa iya epektibo nga implementasyon. Gani, ang Joint Committee luyag agdahon ang atensyon sang natungdan nga LGU sa Section 305 subparagraph I sa Republic Act 7160 nga nagasaad nga ang local budgets dapat maga-operationalize sa aprobado nga local development plans. This is a joint committee report, number 1, series of 2024 of the Committee on Disaster Risk Reduction and Management, and chaired by this representation and Honorable Matt Palabrica, respectively, relative to Municipal Ordinance number 47, series of 2023 of Zara, Iloilo. An ordinance creating the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, subject to all laws and existing legal rules and regulations, and providing funds thereof. The above subject matter of this report was jointly referred to the Committee on Disaster Risk Reduction and Management as the lead committee and the Committee on General Services and Human Resources during the 71st regular session and the 14th Sangguniang Panlalawigan, and duly endorsed by the SP Secretary on November 28, 2023 for study, report, and recommendations. May I be allowed, Madam Chair, to proceed to the recommendations? Yes, Party Member. Thank you. In view of the foregoing considerations, this joint committee respectfully recommends for the adoption of this committee report, joint committee report, and a passage of a resolution declaring Municipal Ordinance number 47, series of 2023 of Zara, Iloilo as legal and valid, subject to compliance with Section 325A of Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991. Our leader moves that joint committee report be adopted. So moved, and I second the motion. Seconded by Honorable Javier Soliano, Diaz, and Herminan. The joint committee report is hereby adopted. Our leader further moves that resolution be passed declaring Municipal Ordinance number 47, series of 2023 of Zara, Iloilo as legal and valid, subject to compliance with Section 325A of Republic Act number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991. So moved, and I second the motion. Honorable Kikirig, Javier Soliano, Gonzales, and Honorable Herminanda. Motion is approved. Sanggunian in action. Inyo nabatian ang deliberasyon kag aksyon sa 77th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Pinaagi sa sininga programa, ginadala sa inyo ang tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mapumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Dapat makahibalo kamo sa mga balita, impormasyon, serbisyo, kag dedikasyon sa makatapo sang 14th SP. Upod kay Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer, kagabilugan nga provincial board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes Abordo reporting, Sanggunian in action. Tubtub sa masunod nga semana, Sanggunian in action. Madamo nga salamat Elmalin sa mapuslanon nga mga informasyon para sa kasayuran sa mapumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Sanggunian in action. Ako si Board Member Joan Vasco Herminanda sa 1st District of Iloilo. Nag-aagdagid sa tanan-tanan nga tagpalamati kang Bombo Radyo nga magpamati o kung mag-tune in sa Sanggunian in Action sa Bombo Radyo kada Domingo nga adlaw. Sanggunian in action. Mayong hapon gid Bert kag mayong hapon man sa mga nagapamati sang imo manami gid nga programa Sanggunian in Action sa Bombo Radyo. Sanggunian in action. To all the viewers and listeners of Sanggunian in Action in Bombo Radyo, nagaimbitar kita sa inyo sa pagpamati, sa pagtanaw sa Sanggunian in Action. And the Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo is headed by Vice Governor Tingtinggarin, and siyempre members of the Sanggunian of the province of Iloilo. Sanggunian in action. May layakid nga hapon no, sa aton mga viewers and listeners. Kag nagatamyaw kita, tig mayad-ayad nga hapon kaniyong tanan sa akan mga grupo sa Councilors League in the province of Iloilo, sa akan mga officers, aton mga municipal board designates, kag sa akan man mga kasimanwa dyan sa Banwa kag Santa Barbara. Sa inyo tanan,
mayad-ayad gid nga hapon. Sanggunian in action. Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingting Garin sa atong SP Secretary Attorney Raul Josico Jr., kabilugan nga katapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian in Action Program. Diri na magatakop ang ining edisyon sa aton programa, Sanggunian in Action. Mabatian diri sa Bombo Radio tag sa Domingo, alaw na sa ngapon. Makitaan mabasahan sa Facebook page Sanggunian in Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 14th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladara nga nagapanumdom. We do not only heal as one but recover as one. Keep safe, everyone. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon nga edisyon sang Sanggunian in Action. Padayon na lang ang inyong pagpamati sa sininga programa, Sanggunian in Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.